Manila Broadcasting Company. Sa balita. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sa The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 11 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Farming Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaragid kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon bay mayong gabi no kag mayong gabi sa aton mga listeners. Ari hatag naton lakas sang aton nga chimpo sini nga gabi. Lunes kita karon Agosto 3 tuig 2020. Ang ginabantay-bantayan naton ang muning low pressure area nga nagatubo sa Davao no. May anta din siya karon sa distansya kapin sa 365 kilometros. Ang kalayoon sa nasidlangan na bagat na nasidlangan o kung east, southeast sa Davao City. Kagari siya sa coordinates natin sa 5.9 degrees latitude kag 128.8 degrees is longitude. Ang nag-apekto naman sa kapungsuran natin ang hangin amihan o kung habagat. Nag-apekto dito sa namin Hansang Luzon. Si Bagyong Hagupit, amo ni siya formerly si Dindo sa Nagbigat. Aton siya namataan sininga hapon, nagwa na siya sa aton par. May anta din siya kapin sa 665 ang kalayoon ni kilometros, ang kalayoon niya sa Naminhan dito sa pinakapunta sang Naminhan sang Luzon. Sagwa na ni saya sang Philippine Area of Responsibility naton. Pero nagapabilin ang kabaskugon niya kapin sa 120 km per hora. Nagamadlos ini sa masubra sa 150 km per hora. Kag ang iya padulungan ang mga direksyon sa Naminhan nakatungdan o northwest sa sulod sang 10 km per hora. Ang Mindanao kag diri sa nasidlangan sang Kabisayan, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob nga tuga ini sang trough o kun galom sang low pressure area. Ang rehiyon sang Ilocos naman, Cordillera Administrative Region, ang Batanes kag Babuyan Grupo Bailans dito sa pinakapunta sang Luzon. Magalumon sa gihapon ang ilang kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtuba sang ulan. Kag pagpanaguob nga halin iniya sa habagat o southwest monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod padayon nga maka-enjoy kita sa may pag-uum-guum ang aton kalangitan. Hasta sa may tinion man nga magalumon ang aton kahawaan. Nga may idulot ini naligwin nga mga pagulan. Nga halin ini sa localized thunderstorms kag may pagmadlos nga uyop sa hangin magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na on southwest to south
mabatyagan sa kabugusan dito sa Naaminhan. Mhm. Kag nakatungdan nga bahin sang Naaminhan sang Luzon nga may mabalod hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag mayara man nga kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin magahalin naman iya sa nabagat na nakatungdan pa kadto sa nabagat na ukon southwest to west. Ang maga-impluwensya diri sa nakatungdan ukon western section sang sentral kag nabagatnan sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag may-ari nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto sa Naaminhan nasidlangan ang mabatyagan naton diri sa kabugusan sa Kabisayan. May magahalin man sa Naaminhan nasidlangan pakadto sa Naaminhan nakatungdan o kung northeast to southwest ang maga-impluwensya sa kabugusan sang Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan lamang nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya panaog kita diri sa aton lokal nga forecast may pag-uum-guum lang ya sa gihapon ng aton kahawaan hasta sa may tinion nga magalumon ng aton kahawaan nga may dalain na liquid nga mga pagulan ng aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mayari kita nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagtupoy-lupoy sang hangin magahalin ini sa nasidlangan pakadto Naaminhan nasidlangan ukon east to northeast ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang yan sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulod-apyat sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 12:17 karon sa kagahot ang aton taog 0.9 metro ang kadalumon kag ang hunas magabalos alas 4:23 buwas man sa aga sa takos ng 0.6 metro ang kanapawon. Alas 6:07 sininga po nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini sa alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita subong 25 degrees Celsius o 37 degrees Fahrenheit. Amunay kabugusan sa aton lakas tiempos nga gabi action by. Sige, may kinagtulot tilha na ginman ang mulumadlo Sir Layo Gan. si Kwana si Dindo. Layo si Dindo. Low pressure area ra po man sa dalom sa Mindanao. Salamat gid. Sir Gan, salamat gid mayong gabi. Yes sir. Yes sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakasan alerto lang 24/7. Action Radio Philippine Standard Time la 7:18 na no sa gihapon nagapangayo kita sang pag-ubay sa aton nga mahal nga Ginoo sa aton sini nga pagpangalagad plus nga kun pwede madula ining COVID-19 kag haplasan kita sa iya sining nga Holy Spirit and the Holy Blood mga ka-aksyon no. Ayuhon ang mga nag-positive kag maka-recover na kun tani halos tanan angot sining COVID-19 o bayan ang bugos nga kalibutan. Amen. Action Radio Philippine Standard Time la 7:18 sa buong adlaw Lunes kita Agosto 3, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards ini ang Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kaboto kay maka-monitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Action Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section kagibutang inyong mensahe hatagang tanang hustisya karon sa malambutan gid lamang. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Onboard na Top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba naman nagali na gumba nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sa balita lokal maka-aksyon tatlo taran kag nakabigya nga unit militia ang deristado sang otoridad sa Banwa sang Isabela. Samtang Don Salvador Benedicto Hospital sa syudad sang La Carlota i-lockdown. Bangod sa COVID-19, emergency clinic sa Cadiz City ginsiradaan man. Grabe no, gin-lockdown man umpisa today ang sangguniang panlalawigan
offices kag ang ila sini nga session hall bangod man nga may nagpositibo nga technical staff sang isa ka board member. Kag ang kwan iya ho ang Teresita Halandoni Hospital, Provincial Hospital sa syudad sang Silay, balik na sa operasyon subong nga adlaw. Kag kagawad kag duha ka iban pa sang isa ka barangay diri sa Bacolod oy nagpositibo iya sa COVID-19. 21 ka mga puloy-an gin-lockdown man. Action firing line. Susko samtang apor nga magasulod sa syudad sa Bacolod dapat may requirement na nga negative ini sa COVID-19 mga kaksyon. Dapat mangin stricto gid kita kay ang apor ni subong amuning puertik damo ang apor ginatawag nga authorized person outside residence ginatawag nga nagpadulong diri sa aton ay damo nagpositive damo nagkalalatan. Action firing line. Pwede rin sila ginatabog dapat kwan lang inang husto lang nga proseso para magbalik kita sa normal sa nagligad to sala-sala kita 1, 2, 3, 4 ka nagpositive sumongya eragoy sa sobra na gatos ang syudad sa Bacolod kakululbaan. Action firing line. Ang mga balita sa national mga kaaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Nakatutok man kita gihapon sining COVID-19 isaya ka PGH mga kaaksyon no duha ka mga health workers nila na litratuhan action hands bangod sang kakapoy nagahigda na lang sa simento. Action firing line. Grabe yang tiya mo ni isa na nakahimplo nga sa aton sini nga mga kauturan dira nga mga tig-bagol abi maghaganhagan ka mo ni kalibot kay kon hinali gani nga ngaton sini nga mga frontliners sa mga hospital ang magkalapugday disgrasya. Action firing line. Ang iban do kakalokadlaw pa ya daway lang labot sa sitwasyon ta subong. Samtang ang Philippine Medical Association PMA ba nag-ayo gid sa gobyerno mas pabakuron pagid ang contact tracing sa Srimaterion. Sa ginhambal ko sa nagligad mas makapoy ang pagkuha o kon ang contact tracing sang sa pagkuha sang swab test sa mga tawo nga mga ginaligar or suspected nga ini may COVID-19. Action firing line. Mas makapoy ang magpinangita sa mga tawo nga may nakasalamuha nga nagpositive. That's why nga we need to stay home again. Ginasulit-sulit na naman eh. Action firing line. Hindi sagig suroy-suroy nga wayman kay importante gid. Tiambal sang Philippine Medical Association no, ang contact tracing sang Pilipinas dapat pabakuron. May ara na kita sa mga testing capacity nga damo na kitang kapasidad ta pero huyang ang contact tracing. Isa lang sa ginaihimplo ko action hands. Inabalang maging swab test sa mo nga purok isa ka bilog bangon nga wala pagin nakaabot ang swab test result nagapawala lang nagalagaw-lagaw way man lang gatiner sa balay. Way man lang sang may naga-attender man nga mga otoridad naton nga ginabantayan ginabi siya, igo murahon, positive. Dito na magpalak-palak ang otoridad tahala pinangita sa kagsusinusin o tunatubang ya kay nagbasketball, nagpusoy, nag-ininom, nagkutso-kutso. Action firing line. Amo ning bolsidingon sang Philippine Medical Association lampagak kaglaw si iya nga contact tracing sa aton otoridad. Action Brian Morden. Action firing line. Ang positive karon mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas pero dali gid lang pakaronan ko ni ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga police stations himuon iyang corona virus disease 2019 nga vaccination center kung available na ang vaccine. Bo kadamo sa nagkinadlaw, kadamo sa nagutoy-utoy kadlaw sinano ni ang mga pulis ta mo ma-inject sang bakuna sa tawo. Action firing line. Karon i-expand tani para at least ato mga literal ang utok makahangop kamo kung anong trabaho gid sang pulis. Magambal kita literal ang utok, medyo halog ang huna-huna. Way gapadalom bala sa istorya. Dayon lang ka komentar nga wala man ginatun-an kung ano gibala ang bot silingon ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Hindi tapagdamulayon kag utoy-utoyan kadlaw din pulis kag si Presidente kay isa lang na ka-line sa ginhambal sa Presidente but kung padalman mo siya, kadamo sa mapuslan mo. Action firing line. Pero ariho ang positive as of today, naglambot na sa 106,000
330 mga kaaksyon sa syudad o kon bugos nga Pilipinas. Ang aktibo diri kay 38,405 aktibo ini sa pa ining COVID-19. Ang naka-recover diri nagdangat na sa 65,821. Nagaka-recover gid man na, ba? Ang patay aran na sa 2,104. Boka damo na na. Action firing line. Ay nako naman, pero pakaronan ko na karon ng iban nga issue regarding sining nasambit iya nga COVID-19 most likely diri sa lokal karon tutukan ko pagid ni una karon. Unahon ko lang kay kabaloka if remember ninyo, if you can remember last 27 of July nga nagpatigayon iya sang State of the Nation address si Presidente Rodrigo Duterte ikalima under sa iya sining leadership. Na-mention dito ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon ang paghikay niya kag tawag nga pigado nga serbisyo sa mga telecommunication companies diri sa pungsod Pilipinas. Ang ginatumod ni Presidente Rodrigo Duterte amo iya ang Smart Globe Telecom mga kaaksyon. Sa din ginpalayag diri ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-expropriation kuna magpatigayon siya pwede na kuhaon bawion sang gobyerno kon ang serbisyo sang sining Smart Globe pigado sa gihapon tob-tob sa maabot nga Disyembre. In fact, inambal niya gani nga basi i-revert back line telephone ko tawag so na pila kadlaw bawion ina sang gobyerno. Sadya no. Di balik ta to sa imbis subong na ko remote lang sa aton nga tawag-tawag bisan dito makanto may cellphone tas bulusata di ko ni balik kini karo sa linya action El Rey dalon-dalon mong telepono kag pas-anon may dala nga linya mo na. Action firing line. Hindi man gura. Pamahog bala ni Presidente Rodrigo Duterte kay kabalo ka nakit-an sang president nga ang kwantod no ang Globe kag Smart sometimes ang imo sini nga communication dira magtawag ka nagasabat kong isa the party cannot be reached. Hindi ko pigado sa signal pero kon padalman tagid gali ang ginatawgan mo to naka-off ang cellphone niya or atiway signal kay base bala mga dead spot bala kunara ka sa mga lugar bala nga inabalang way na gid sa ayad-ayad nga signal. Action firing line. Gintawag pa ni Presidente Rodrigo Duterte nga yawa. Pero no? So ang Pilipino, ang Pinoy kita, grabe na nga pasensya ta no batok sa mga companies ngayon because nga tiway man ta sa may mahimo kung ano gibing mahimo ta kay man ta sang abilidad kundi ayon ta na lang ang Smart kag Globe abing nabion na lang gid abing ang serbisyo. Ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte on December nga kung hindi pa magnami ang serbisyo sang Globe kag Smart base bala mapilitan siya nga bawion ang tawag sina expropriation sang gobyerno i-expropriate sang gobyerno kag ang gobyerno magapadalagan sining nasambit iya nga mga telecommunication companies back action if in case gid man gining duwa ka mga higante nga mga telecommunications nga ining Smart kag Globe ang hindi makapahatag sa ila sining maayo nga serbisyo publiko. Action firing line. Pero kung para sa akon paglantodo okay man lang, doon di gid man amo na kapigado sometimes nagakamang-kamang gid man siya, pero doon di gid man amo na bikadugay. Pero kung ikaw nga atat na atat ka sa pagtawag, sa paggamit sa imo sining nga wifi, internet, ang data mo dira kung ano pa abi, di kung isa to mabuwisitan ka man Labi na gid kung gadali kabla nga may tawgan ka kung isa yawang ka pakadayal kay nga in cannot be reached ini di nagkadto gali kay way signal. Action firing line. Pero kabalo naman ka ba nga may third telco nga ginaduso karon mga kaaksyon sa idalom sang Duterte administration. Pagpungko ya pa lang last 2016 isa na ni sa proyekto sang presidente sa diin nga ang magauyat or magauyat sining third telco nga ini amo ang iya sining nga free hands gikan sa area sa Mindanao isa man ka inchihik Action firing line. so muna ang tinutuyo pero way mangyapon hasta subong
Speaking of globe bala, baw napiktuhan ang isa namon ko upo diri sa obra sang globe nga ini. Action firing line. Pero pakaronan ko lang na kay ilambuton ko sini matinion mga kaaksyon ang taga globe mismo, no? Taga globe mismo kung ano ang pinaka-reaksyon sa nila sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sining pananawan sa presidente ya sang globe kag smart matuod ya luyang-luya gid mo. Action firing line. Action an para kuanon puling luya gid mo ang serbisyo. That's why nga amo na ang kahikay ni Duterte mga kaaksyon. Now, actually ila sining mga businesses sang globe naghatag na sang ila serbisyo o sabat. In fact, isa sa mga isa ka boss nila nag-attend gani sa cabinet meeting ato kag nag-explicar man sa ilaw sini nga sign. So tonight at least para maintindihan pag inato ng situation sining globe nga ini kag smart mga kaaksyon pero globe ni nga kuno bi interviewon sa mga gabi kuno gibla ang status karon sa ilaw serbisyo abi kag sabat nila kay Presidente Rodrigo Duterte nga daw halin pagid sa nililigan ini nga mga tinuig do hindi gid permi malipatan ini sang presidente nga munohon ang globe kag smart sang ila sinipigado nga serbisyo. Pero sa nambal ko na while ago nga hindi gid man amo nakapigado sang serbisyo nagagana man kung isa ti may ara gid man diferensya ka diferensya gani tawo ini pang kwan linya malang ni Action firing line. beyond sa control sang mga personnel sang globe daan muna karon like Sineco mag-brown out gani ara pamuyayaw sa mga konsumidor iya nga kung lapit-lapit na gurong taga Sineco basi pangdapalon nila na kay do portig kaakig nila hindi mo man amo na hambal tabiyan sa control sang tawo ang ina nga mga brown out nga ini the same man ini sa smart ka globe kung nga ako kay isa nga daw ga untat-untat man ang ilang sini nga signal. Importante nga may signal kita. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Patrick Steven Gloria, ang Director for External Affairs sa Visayas and Mindanao sa Globe Telecom. Sir, good evening. May gabi, Brian. May gabi sa tangi pumati sa Action Radio, Bacolod. Salamat gid sir sa time. At least ang Bacolod non, Negrosanon kag Western Visayas nga naga-monitor sa Srimatirion makahangok man sang status karon sang globe. So thank you sa time sa paghatag mo diri sa Action Radio. Una-una, sir, anong reaksyon nyo to sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte that time, sir? Okay. So, first of all, pasalamat ko na sa imo sa Action Radio Bacolod. Kay itagaan ta oportunidad para maghambal sa tanan, ma-address naton, mapa-intindi naton, kabutuloan naton mga neglensi. Dito sa ginhambal ni Presidente Duterte, well, definitely we will heed up all of the President. Amo nang gusto ni Presidente nga first world internet, amo man nang gusto sa aton mga kauturan sa Negros kag Sibilog ng Pilipinas, amo man nang amon actually. Do 18 ako katuig sa Globe, wala every year amo man ginang-goal natin is to improve the service sang aton telecommunications. But there are a lot of factors, as I was listening to earlier, damo na factors hindi siya dali sobra komplikado ang magpaubra infrastructure for telecom, no? Bisan ano nga telecom, mapa Smart, mapa Globe, mapa Sun, or any other countries worldwide. Ang aton diri is para kaintindihan ng tao kung diin kita galing, kag ano ang dapat ubrahon naton ang isa ka lugar para magbuligan na ita kay para padasigon kani. Because ako man ang gusto ta tanan. Okay. So, kumusta ang status gid man sa Globe subong, sir? Ako, hindi ko maka-explain further regarding city because nga tiyan mo na ako nagagamit man lang ko sa Globe. I have my Smart, I have my Globe. Sometimes may ragin man sa mga diferensya pero normal ga kabag down gini ang halos kita tanan may mga may pag down gid man sa kagalingon kag mga bagay-bagay sa sining kalibutan. Pero ano gid ba lang status sa Globe subong sir kun services ang paghambalan? Well, definitely, para maintindihan sa tanan, kada tuig, bako ginanga budget
sa earnings ni Globe ang ginabalik para sa infrastructure. In fact, this year sa 2020, $1.2 billion ang inbutang natin para ibalik sa infrastructure. That's about 60 billion pesos. May balik para, number one, mag-build sa mga bagong cell sites kung in wala pa ta coverage. Dito ba sa lugar wala pa ta signal. Number two, inang i-upgrade ang mga existing ng mga cell sites and mga facilities and mga infrastructures kaya para maka-accommodate ang damo ng customer. And number three, mag-ubra man sa mga fiber layout sa bilog nga may sa Negros din, sa Bilog na Negros, para mas mapadasig at mas mapaayo pag ang servisyo. So, in terms of budgeting, niyara lang yun. Pero, niyara man tayo natawag na challenges dira. Hindi siya hapos. Kaya like, what the 2 days after naghambal ang presidente sa SONA, ang amon presidente man sa Globe, nagbalik sa presidente, nagpa-schedule sa presidente, sa kabinete, explain niya ganyan kailangan tabulig, kailangan naman ang nibulig because ang surge sa usage ng aton mga customers nagtaas gid. Taas na siya nga daan to begin with, pre-COVID, nag 41% increase pa gid siya sa quarter 1 of this year. So kung nataon mo 41%, pertikan ako, we have 91 million customers. Wow. 40% ang nagsaka sila sa sobra 50 milyones. So na namin sinabray, basig ang demand versus sa infrastructure. So dapat ang obrahon kasi ni is padasigo ng infrastructure but hindi namon magtilanan, hindi namon maubratanan. Even si Smart hindi man nila maubratanan kag PLDT. Tilanan buligan gidya sang gobyerno, buligan sa specifically barangay, LGU kag national government kay diri tanan gahalin ang permits. Yes. So para lang kaintindihon sa mga tao, ang isa ka cell site we will have to get 25 to 29 permits in a span of 8 months. Okay. So kinahanglan after 8 months amo pa na pagsugod obra. So kung sumahon mo halos lapit-lapit sa katuig. So pagpalapit sa katuig. So ang amon wala kami gatudloanay, wala kami may kinablame diri. Ang amon lang is I think it's high time that we look at the process and mga bulig. Amo na nagpalapit ang amon presidente sa kay President Kong. Kay para hambalon sa nga sir buligi kami kay amo man ang amon gusto. So from that meeting naghambal si presidente yung inasahin niya si Secretary Anyo nga buligan nga i-trim down ang number of days from 200 days to 20 days na permitting, which is really good. Ang panumdungon mag-drive by, hindi kadlaw lang ang permit. So, but then again, it remains to be seen. We're very hopeful na na matabak. Kaya after that, we can trim it down. Imagine mo from 1 year, siguro kaya na siguro 3-4 months or even less, magpatindog sa infrastructure. So hindi bot silingon. Yes, hindi bot silingon nga ang Globe wala naga-innovate kag wala naga-upgrade every year. May ginahimo kamo o galing amo na sa mga permits from the government offices amo ning sometimes nagapadila targin man gali sa inyo sa nga process kay hindi man basta-basta si Globe nga magpatubsok lang sa mga antinas dira kon wala sang kompleto nga mga dokumento sir isa ka rason. Tama mo na. So every year nag-innovate kita kay every year wala tuig nga wala kami gi-innovate. In fact, in a certain year, damo kami gi-innovate because ang technologies nag-innovate man. Which means ang demand sa tao nag-innovate man. Like for example, sa una, anad sa mga gadgets nga wala pa, hindi pa smartphones, right? So text and call lang to. So okay lang. Pagsulod sang data, pagsulod sang data, amo na. Una, ang data, hinay pa. Ara pa sa 3G, so Facebook lang, picture lang. Nagsulod naman ang video. Ang video gid ang grabe magkaon sa data. May mga downloading na. May Netflix ka na, may downloading ka na. Pati Facebook, kita mo, pag-abri mo sa Facebook, kalabanan video na. Yes. Kaya design mo sa just a way. So in other words, ining industriya, wala ini siya gaunta. So it seems like, and it feels like, wala. I mean, and we understand what the people are, saying, because hindi nila mabatsagan. Hindi mo mabatsagan kasi siyempre pertikadasig. Pero damo last year we allotted $1 billion, so which is
about 60 billion. Pero sa same thing, Subong na 1.2. So that's about 60 billion siguro, no? So, dako gid siya every year ang ginapanghatag. Galing kay, amo lang ginabray. Amo ginatutunan yung istorya. Da sigid ang technology, especially Subong, nag-leapfrog gid siya nga 30 ka na nga hindi ta kasunod. So it has to be a consensus sa tanan. It has to be an effort sa tanan. In fact, in some other countries, ang government ang subsidize yung structure. No? So hopefully we are going to that direction as well with the help of the LGUs and the national government. Ang nami ilang gid kay pamatian ta, which is really positive sa amon sa tanan, because whatever we do, whatever the government can help us with, the LGUs and the barangay, kag maobra namon ang beneficiary gini ang tao dayon. Yes. Sa amon sa Globe, more than it is a business, it's now more of public service, no? Because we understand kasi hindi kita na kabudlay nga wala kaya connection Subong. I mean, Yes. labi na gid sa kami nga nagaubra sa Globe, hindi kami sana of all people, and for all the other ones that are working inside the telco. Pero labi na gid ang mga tao nga traga depender sa ila pinangabuhian, no? Like everybody now is online, so hindi. Pero the fact still remains that we still have areas that we need to reach to. Okay. Fact, yun na. Last binagid Subong nga aton sa mga call center naton, ang iba naman aton nga utod work from home na using the internet. Yeah. Ang iba naton nga utod ara sa mga higad-higadan lang pero nagabukad sa cellphone, patik-patik na to gali, nagatrabaho magyapon via online daw muna sir. So medyo kwan gid man sa inyo, hassle gid man sa pagdugang demand sa mention mo kay na. Pero anong hambal ni Presidente Rodrigo Duterte sir sa nag-attend tong presidente nyo man to ask help from the government? Ora nagkakadna kami kaya nag-joke pala si Presidente nga ginambala niya. Ang pangalan sa among Presidente si Ernesto, ginambala niya. Ernesto, ayusin mo yan, ha? Kasi pag hindi mo inayos yan, bibitayin kita sa cell site mo, sinabat mo sa among Presidente nga, sir, hindi mo po ako mabibitay dyan kasi wala pa akong permit yung cell site namin. Nasa inyo pa ho. Pero ang nami lang to kay nami maging si Presidente. I mean, with all due respect to the President, naghambal din siya diretso nga, kung may problema ka, hambala kami. Yes. Ari si Senator Bongo, diretso ka storya siya, Secretary Agno, diretso ka storya siya ilan. No? So, and from that meeting, and then I guess a lot of governments also saw that. And in fairness, there are a lot of governments that are really cooperative. No? Wala magiging kung may mahambal sila. Damo na nag-respond. Damo na naghambal nga, sige, bulikin ka muna mo, and muna. So, hindi naging sila, no? Especially, which is a really good sign, no? Very good sign. So itong palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga on December and hindi nyo pa mapagwapo ang serbisyo nyo to the public, base may handom siya or ang namin ito, i-expropriate bla sa gobyerno ang Globe. So take ko magamo sila. Ginambal niya na mo. So ato sir, medyo napahagan-hagan na sa inyo huna-huna kahit siya mismo naghambal nga, thank you, gid kinag-istorya kamo sa akot. Yes, actually, that was a good discussion because natagaan siya in Sobra. We're not actually blaming people here. What we're trying to say lang dari sa iya, and we told him, sir, we just really need help. Kay 41%, so for Globe, for the entire Globe, na 41% increase sa Q1 sa usage, it's a big deal. That's big. And hindi giniya maapas. Bisan ano pa nga tuwan-tuwan mo, hindi giniya makwa. That's why gambal kami nga, buligi kami, help us help you. Because once we get all of these things, definitely may haragid yung mabulian. Yes. Ang amulang gadi barayo, inigaling niya nga industriya, tawag naman ni ito tankless industry kay hindi mo basagan mo kung normal ang imo, normal na siya sa tao, di ba? I mean, kung normal ang imo nga internet, kung normal ang imo usage, imo telepono, wala ka man reklamo, pero bantay bila kung utod. Yes. Sigurado, diba? Doon sa damo sila hambal. Napamati kung ginasin mo, right, mayo gito mo puntong imo. There are a lot of things na hindi makontrol. Nagkanta kami example. Most of the things na nagka-utod na madulaan ka mo signal sa Chaka area, I would say 70-80% is non-globe related. Most of them like may truck
no, may salakyan nga makabunggo sa poste I see. or mautod ang kable. Okay. So that's why gakadula so ang ginobra namon gina-reroute namon para may ano namon may redundancy siya. Pero kung mautod na on call na din namon engineers kato anak dayon, no. Ito itakod kada isa. Okay. Siguro a couple of hours, you should take a couple of days, no. But now it's a couple of hours. There are some naman yang ibang nga barangay nga ginakawat ang kable namon. Uy, sus ko. Isa gina problema. Exactly. So, amo nang gusto naman ipaintindi sa mga, sa mga kapamatis po. Yes. Na we basically don't want it. We don't want na mag-amuna nga mautdan serbisyo because ang balik, sigurado, ang yaw-yaw sang tao, grabe. Yes. Siyempre makaintindi ka man, right? Yes. Makaintindi ka man. Kag naga-income I'm sorry to butt in, but naga-income si Globe because of the signal. So, kung pabayaan nyo ng signal, karon way kamo income, di ba? Exactly my point. So, more than that, ako yung gani, Brian, tapos yung gani. Especially ako, taga Bacolod, kung madaan mo, ako, ipiyari sa Bacolod, halin sa Bacolod. Ang mga amigo mo, kag mga relatives, ang mga tita mo, mga tito mo, mga utod mo, mga amigo mo, mga classmate mo sa una, sige pa na naman. Siyempre, explain ka man. Pero ang nami lang din yan, because kung ma-explain mo sa ilataro. And I think, when we explain to the people that these are the causes, maintindihan man. We really need to get out there and tell people about all of these things so that they can understand. Yes. So, sometimes yung mga tao, gid man nga bisan mo nga explikar, mayara sang kaugalingon nga huna-huna kag in short, birtuldo kung kaisa. Maya mo sila. Ako prangkala ko nga kiti, normal gid man mo. So, tonight, naintindihan naton nga, like for example, gin-mention mo bago lang, madulang signal, mayara na mungguan ng puste, a couple of hours, days, nga ginakay. O pa siya, dapat maintindihan sa publiko. So, kabay pa naintindihan man ni Presidente Rodrigo Duterte nga mga situation. I think that discussion was really fruitful kay he got a clear picture of what it is really, no? Na wala man tagontat. So, ang mga kaupdanan ko sa group, we wake up very early in the morning to make sure that the programs are set and all of these things are done para we sleep very late at night, we travel. So those are behind the scenes that we need to make sure that your connectivity is in Tawara. Unfortunately, there are times when we fall short. Some of them fall short, but allow us nga makabawi. Yes, that's what we all want, no? Natagaan ka mo, hindi niya kay pabayaan mo. May ban gid nga hindi na mo nang batian. I see. How about sir, personnel wise abi troubleshooter nyo da sir damo man if in case giban may mga case nga nagkala disgrasyang mga lines nyo. May ara ta ginatawag na troubleshooting, no? When a customer complains or a person complains to us over the phone, niya ginatudloan sa naton basic troubleshooting. For example, kung may ara ka sa balay nga nautan ka wala ka andar, so we tell you to download anay app, may app ka lang tawanay on time ang payment, ang billing ba okay, ang gigabyte allocation ba okay, basin ubos na. These are some of the reasons to mag-bug down. No? And then we tell them tanawang. So you look at that, you look at the software, no, that's what we call it. Software, and then we look at the hardware. Nantuwag yung imo nga router, kaya basi unplug, basi may halog, or basi na dun lang, i-off ko nanay. So if all these things don't work, then definitely there's something wrong with the source connection. So masulod na da ang part nga, dahil lang natawanay, kaya basi may nautdan naman to, or may aksidente, or may kawasan ta, or is it because sa aton man susulod, no? So those are the things that we do. Pero imagine na, Bray, kung magdululungan. Magdululungan dyan sa Visayas Mindanao, ay, grabe. Yawan ka. But then again, it's part of it. That's what you said earlier, and I agree with you. It's technology. Technology changes. Some of them, because it's technology, there's a time that it will bog down for a while. But we try to constantly improve it and make sure that the downtime is brought to a minimum. Ang masakit kung kaisa sa Globe Smart kag PLDT. Kung tanan nga mga telecommunication company sa ubuson tanan ni sila, no? Generally, ang sakit yung isa kay mag-sell stock si managbaligya kanamit gid, do. Pero kung magproblema na kung tawgan, amo na nga duway nagasinabat kung kaisa paano tani ma-address sir inegro do damo gini reklamo sini kay me myself naka-experience sini mo pag sell stock bot kanamit gid kanami daw kanami kaon
Pero kung pagtakod na, kag may problema na, do hindi na magkuntawgan ang office, kung di nga location, do hindi magsinabat pa, no? Inigro isa ka problema, gid maniguro, ana? Which is a problem in any company, no? Especially pag especially pag hindi properly trained ang tao. I think the biggest factor to that is the mindset that the company brings and the leadership of the company brings to the table. Kaya kung ang leadership mo yan is all about baligya, and not about the customer. And we realized that, no? We realized that because for a time we were like that. No? So when our new president came 10, 12 years ago, nag-change na because it's all about the customer. Of course, di ka perfect. But we look at ano ang need ni customer, ano ang need niya ng tawanay. Pwede mo siya tagaan. Of course, there are a lot of things that you need to work on. Online, wala ka sa lalabat. Sa email, wala ka sa lalabat. Which is really frustrating. So those things we're trying to find ways to make sure that we get to the customer, that we can hear the customer. Because at the end of the day, dua na kabutang. One is you correct what is the mistake. And number two, from there, you try to improve your service and make sure nga it doesn't happen again. Yes, amo gina dapat na lang ato, no? So Ari, no, maybe siguro on December, no, amo ning balantayan naton with the President of the Philippines, Duterte. Pero sir, ano ni ang third telco? Syempre, hindi man nato ni mapunggan, manog-abot na gid man ni sila, no? Sa dason nga tuig kuno. So anong epekto sini sa globe, sir? Baka bulig, disbintaha, bintaha, o anong sitwasyon? Yeah, well, pareho, nothing different from the pagsulod ni San a couple of years ago. In fact, para lang makabalo ang tanan. When people talk about duopoly, isa makakadlaw na okay, duopoly, okay, 1997, there were 11 telcos in the country, which either napatay, nalugi, ginbakal, ginbaligya, because hindi siya properly managed, right? Yes, So it's the same thing that I'm gonna say, that which I tell, in every radio talk na I go to, is that of course welcome ang third telco, because at the end of the day you need to give a customer a choice. Ilagi na choice, and they have to experience kung ano na, and then let them make that choice at the end of the day. So kung sino na welcome, because there's room for it, there's room for it. In fact, we are one of the countries nga pinakagamay ang number of telcos. Yes. In other countries we have 7 or 8, but they're always welcome. Ang aton niya diri is to make sure that we provide the right type of service, kung namali, i-correct lang, makorek man. All of these things that are happening, especially sa telco, may solusyon gina. Yes, may solution. No is also a solution. Meaning, no, sorry sir, wala na kita choice, amo na lang gini obrahon ta. That's also a solution. But I think the most important thing is to really relay that to the customer, and be transparent to the customer. Yes. Kung sa bagay, business ina, tanan welcome diri magpatukod sa aton, o galing dira na tayo magpa-improve, kung magpa-indis-indis ang aton sini abilidad, kung mapatay o kung hindi ang negosyo. Oo, damo na. Pero going back, sir, sa Globe, this year, diri sa Negros, abi ka Bacolod, sir, padayon ang inyo patindog sa mga poste, or mga antena ninyo, sir? Cell sites, yes, we have. In fact, we already talked to Mayor Bing a couple of months ago, and yun pakita namon sa iya ang tanang nga plano ni Globe, both for all the cell sites, ang tanan natin nga fiber ni Butang, not just for Bacolod City but for the entire Negros. Some of them hindi pa kami kalabot, but definitely we've already seen it, we already know it. We will make plans for it, definitely. There are some right now, ang amon mga tao are busy in acquiring all of these sites where we will put up cell sites. And some of them we are already building. If you notice, I think si Bacolod is one of those cities na medyo dasay-dasay ng aton fiber construction. So there's a lot of construction going on in terms of fiber, and we will see the result in the next few weeks or months. We will continuously announce that to the public and let everybody know about it. May bigro isa ka problem ninyo, sir, sa mga mga lute, abi ka patindugan nyo kay kinanglan pa baklon, mag-ayo, mag-negotiate sa mga tagiya.
Pag-inchinde ko sir, doon to, kung nakalambot sa office mo na, diri sa Bacolod, mo, may mga cell sites, may mga antena, kamang nga napatindog, pero medyo na atras ang iban because nga may mga complainants nga nagguluwa. Actually, tuod na. You know, that's a very interesting topic na you bring up, right? Ang pinakadako nga. So, there are three areas where we are really most challenged in barangay that we are always looking at. First, galisensya gitana niya. Wala tayaga shortcut, no? Galisensya ta sa barangay, galisensya ta sa LGU, galisensya ta sa national government. So, barangay ang pinakauna, you go through what we call a barangay hearing, no? And tell them about the reasons why nga gusto ko magpatukod sa cell site, no? So we tell them nga anong mga benepisyo makuha niyo, anong may ara. At the same time, you also correct anong misconceptions, no? Because there are only three things that they ask you sa barangay. Number one is safety, basi matumbahan kung sina. Yes. Okay? Number two is ay basi mga cancer na, health issue na, right? And number three is what's in it for us. Ano ang para sa amon. So we address all of those. Like for example, let me just spend a little time talking about this. Inang mabal silang matumbahan kami. Just for everyone's sake, ang atong cell sites can really withstand very strong wind. In fact, after Yolanda, where we had 315 km/h winds, ang aton niya mga cell sites, the new cell sites now that are coming out, can withstand even to 320 upwards na wind. So, ang safety siya na is okay. No? They're being checked also by the genetic engineers and the World Health Organization and the Department of Health before kami sugtan mag-build sila. And the second is health. No? Ang perfect. Hindi niya break lang daw. Because every time I go to barangay hearing, ang ginambal ko. Sa Pilipinas, may 20,000 cell sites, give or take, a couple of sites. No? And there's about 76 million Filipinos using the cell sites. Kung i-divide mo na siya, magwa sa kada cell site, 4,200 ang usat. 4,200 persons are sharing in one cell site. That's a lot of people in one cell site. Imagine mong Lacson, kung puno-puno sa lakyan, amo na siya kahinay. Grabe, no? Ang daga niya. In other countries, such as, kuwanta na lang atong tupad country, Vietnam. Vietnam has a lot of people. They have 190 million users, if I'm not mistaken. Pero they have 55,000 cell sites. Okay? That's a lot. Sorry. They have 64 million users, pero they have 90,000 cell sites. So kung divide mo na, ito lang kagatos kada cell site. Sa cell site. That's the reason why nga mahambala mga tao nga mabatian mo niya, I'm sure nabatian mo niya. Sa ibang nga country, hindi sigdasig sa internet. Of course, hindi sigdasig sa internet. Damo cell site. Damo cell site. Kaya isa ka cell site, 55 lang kita 4,000. Layo diba? So the key here is to really build many cell sites. In fact, the target should be, and this one is based on research, gina-share man sa atong independent ng mga survey companies. Yes. 60,000 at minimum. Ara pala sa 20,000. So dapat mga 40,000 ang aton notaron, no? So kailan lang ta nabulig. If you want to reach that, kay kung maabot mo na ang sa globe pa lang 91 million divided by magwa nga 1,100 lang. So dako ang yung jump niyan, di ba? So if you have that. Sige. Okay. Ang ako na time sir, medyo kolabos na pero medyo lamig-lamig naman ang discussion natin. Anyway, isang imo na lang sir panugyan for Bacolod kag Negros regarding sa Globe, ano? Tonight gapamati gid sila. Salamat. Well, first of all, we'd like to thank everyone sa City of Bacolod and the Island of Negros. Salamat gid sa mga kasimanwa naton, kasimanwa ko nga rada nga gapamati sa suporta. Thank you gid sa inyong suporta. Please we expect a lot from us. We will definitely make sure that nani aton i-address, although hindi ta masarang ang tanan, but of course we will build as fast as we can, as many as we can, where we can. And then mga ila kami bulig sa inyo, suportahin hindi lang kami but ang bilog na telco industry so that we can achieve the first world internet that we all deserve. With that, sir, salamat. Anytime matawag kami sa inyo sa mga updates regarding sini. Mabuhay ka, sir. Good evening. Good evening. Thank you. Bye. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Sir Patrick Steven Gloria mag-action sa Globe Telecom na diri sa Visayas and Mindanao. Kabay pa ang panyo ng sitwasyon sa Globe.
Kaya to nakapalapit na sila kay Presidente Rodrigo Duterte and lang tawon tani ang result pila kadlaw. Aminado sila ang kakulang sang cell sites bangod sang pag-process pa lang sa papilis kada tuig tag 8 months gali matapos amo nay nagapadugay kon nga mga dugayan sila makapatindog sa mga cell sites nila. Action Firing Line. Last 59 una nga porsyon sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang life extension vitamin PNP maga-involve siring pag-distribuer o pag-bulig sang vaccine, vaccination sa mga pumuluyo kung available ng vaccine sining COVID-19. Ano giblang mabulig sang pulis diri? Damo sa naga-question na kag nagataas kilay na ano na naman pati pulis ma-intra sa vaccination. Pagbalik karon expand ta kay pa-intendita sa aton nga mga utod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabilang sa aton sa nga mga utod si Mafi Barcelo. Salamat gid sa pagmonitor. Si Nelny Realista. Pre-monitor lang ko di sa Hausa. Greet lang ako dira. Salamat gid dira sa inyo. And si Chris Vilma Treyes. Good evening, Sombray. Monitor lang kami di Barangay Stefania. Barangay Stefania. Subong may another 4 COVID-19 positive na naman dira. Halalong gid, Jocelyn Kalamaan, Araman, si Renz Aguilar Lumawag, naga-monitor mine, si Romy Agsam, thank you again, Harold Malacasti, thank you again, Tobias Nets, Maing Gabek Sombray, Tamyaw Kulang, mga family Tobias, monitor Moises Padilla, God bless, keep safe mandira sa inyo. Ginilyn Maranga, naga-monitor mine, good evening, Brian, watching live, Barangay Sumag, Bacolod. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good evening. Greet lang office mate niya na si Geraldine Paes kag her birthday today. Greetings coming from MTCC Branch 3. Thanks a lot. God bless ko no sa tanan-tanan. Ikaw man dira, mama. Si Maribeth Libuon, naga-monitor man. Ivaniza Espuerta Giliang. Good evening, Brian. Monitor lang ko lihog tamyaw Espuerta pariente ko da sa Candoni. God bless to you. Sa tanan nag-monitor, keep safe. Gana. Salamat. Paul Spat III, Jomar Balio Alio. Salamat. Gana. Si Jane Fontanilia, Araman. Good evening. Globe bala, wala mayo signal. JHAZ, all are not satisfied. 91 million customers. Tama na nag-kwan gito siya, kung pa-explain karon to siya kay ina, hambal gid siya nga kulang ang cell sites. Nagahingagaw sila makapatukod cell sites every year gid man kuno. Bia Jonathan, na may gabi lang, Action Brian, greet lang si Trestio Rima Garnica. Sherwin, Montilibano, kag monitor sa imo programa. Salamat. Okay. Si Cory Vidaha, good evening, Action Radio, watching from Kuwait. Salamat gid. Heaven. Commitments tani, sir, ati ginatrabaho ginila, bantayan tani kay si Presidente Rodrigo Duterte mismo mo ning mapuga sa globe kung medyo pigaw gyapon ang ilaw sining trabaho or serbisyo by December, by next year. Heaven, salamat. Si John Carlos Silab, good evening, Action Brian, naka-monitor na sa Barangay Takuling. Bawa si bro, may gabi dra, bro. Si Lenny Valencia, Action Brian, watching from Fairview, Quezon City. God bless. Salamat, gid. And si Kairos Flaky, ara naman. Ronnie Mananghaya, nga akong mag-upgrade kag MBPS damo hidden charges. Gani ba no? I-check ta na what biging oras ko bikin nubo gid na. Merly Dolido Magallanes, Araman, thank you gid, keep safe man. Victoria Santa Ana, good evening, Action Brian, monitor lang kami diri sa may Manla. Sang program mo tamyaw ko lang OIC Roldan Cristales kag Joel Cristales gapamati gid subong. Veronica Santillan Manukan naga-monitor man. Renz Aguilar Lumawag, good evening, Exobray. Remember ang ginbaklan mo gina nga hardware
sa Fortune Town, this is me. Ay, really? Ay, okay, keep safe. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Ano? Si Madam Renz lumawag. Ay, okay. Ay, ma'am, thank you, Gid. Ano? Sige, bakal na at buwas. Si Armand Claver. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami from Talisay City. Stay safe and God bless. Sige. Melchor Baroca Robines. Salamat man. Ronnie Mananghaya. In fairness, nami isang topic mo, Sir Brian, daw level up na gid program nyo, ha? every day level up, nag-practice kita. Congratulations and more power to Action Radio. Salamat. Salamat gid sa compliment, na. Adon Basilio, no? Barangay Payaw sa Binalbagan, palpak signal sa Globe. Useless ang modem. Nga Globe at home nga ginbakal ko. Silsite nga parang kulang. Kabalo ka sa mga bukid-bukid nga porsyon. Ang cell site sa Globe tigpipila lang yun kabilog. That's why nga nag-upgrade sila. According to Sir Patrick Kaina, Gloria, nagkalto na sila sa gobyerno kag magpangayo taba nga makapatindog dugang nga cell site, no? Para lang yun makabulig sila. Si, ano magbasa si Niman? Si Glenn Harder. Good evening, Sir Bri from Hong Kong, nagamonitor. Salamat, gid, no? Si Jingjing Juanica Priolo, tawagan mo hotline para mag-contact ang Carmo Lobat kag CP mo. Ay, isang gasabat. Amo to ginagin pamangkot ko gid, pero aminado to siya. Nga daw kung isa mga personnel nila mag-sinabat. Julia Perwilo TV, law ay signal. Andrea Amanda Jaime, salamat man. Si Nops Babay, wala-wala gidyang signal nyo. Binirag ang Globo. Tobias Nets, law ay gidyang signal. Ang Globe, ayawan ka papangita signal nga ari naging kabilisan dumanan kalapit sang cell sites. Kung kisa guro, may mga diferensya naman ang pag-sit up. Daw mo na blaguro. Si LM Muhar, Fiber, Optic, 5G is the solution. Okay. Fiber guro ni, no? Sige. Kairos Plakya, balnya kay grabe nga radiation. Kag hindi mayo sa location, dapat layo na sa tao kay daan trigger na kilat damo ga consider na safety first. Abo na gani, may isa ka kay natali pamangkot kapas ng cell site nila sa isa ka barangay dis Bacolod, do? Nga nagpinagusto lang ka pang bungkal. Galing kayong oras ko bla. Pinang bungkal, ti subong pinantampok, balit ang pinangbuho nila kay wala kabalong pumuluyo. Ay mo na. Dapat Globe. Dami ito kinata ni magaling kay tino na lipat man ko, no. Sige lang. Eric Moico, good evening, so Brian, firing line. Third telco inaya na ka China nga komunista. Kaya dulao na ang Facebook kag ang Globe Smart PLDT mapariho na sa ABS-CBN ang matabo. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Happy watching gid. Ginatikom-tikuman ko pa na kay Nasir imo gin vulgar mo gid ba. Doy pamangkot ko na gito kay nga daw man next kamo sa ABS-CBN. Galing kay tinagkanto na tong ilang nga presidente nagsaludo na to, ana. Nangayo na bulay gani. Jocelyn Libon Dispo, good evening man. Si Ma'am Tria sa Malya, Action Bright, good evening sa imo nga nagamonitor kami di Barangay Stefania East Homes 3. Salamat gidra sa inyo. Kadamo sa taga Stefania, no? Ang naga-chat pa lang na, ang wala naga-chat, mas damo pagit. Dennis Richard Tibo Roma, naga-monitor man upon kay Rayjan Tan Villalon sang Manapla Energy Fans Club. Salamat daw si Tom Cruise kaserba. Wow, grabe. Porte ba? Mission Impossible, no? Si Jen Oy si Sir naga-monitor man. Julia Peruelo again, ano? Action Brian, sana maka-guest ko na-scam. Ano ni na-scam tungit? Na-scam sa kuno sa tungit? May ga-scam sa tungit? Sige, check ta na. Helen Hoist na, Sir, good evening. Pwede kami ka-biyahe buwas Pakabankalan. Although okay man lang, doon may problema, no? Si Raker Luke Luces, watching from Barangay 26, negative kami di tanan, ging pang swab test. Wow, very good. May news kami na di. Very good, gid. Salamat, gid. Magamuna nga mga malita katahom. No? Roberto Hiparosco. No, I'm sorry. Hirapusco Caraballo. Ay, naman kuman. Good evening, Exxon Brian Monitor. Kami handumanan. Pasensya, gida. Araman si Julia again. Guest ko da online tungit.
ano ning bot silingon niya Action El Rayman? Mag-guest ako no, ma-online tong it. Hindi ka budlayaw. May online tong it, no? Diri do alang-alang ko na dito sa amon. Sir, kay sugal na mo, basibla ma-riktata na sa kulungan. Monitor lang da. Sige, salamat gida. Okay, do alang-alang na makatungit nga duwa. Tungit tas balaya. Okay, sige. Uy, isa lang ka send palihog. Salamat gid. Vince Livage, no? Good evening, Sir Brian. Monitor lang sang update sa bagong cases. Barangay Estefania, salamat. Bagong cases. Karon na, i-update ta ka muna. Ha? Basta may 4. Julia Perwilo, ma'am. Isa lang ka send, please. Maluoy ka man. Cecilia Oro or Oleo, nagamonitor subong sa Cebu. Oy, kumusta naman mo diha sa Cebu? Ayos na mo? Human at apos ito sa 5 minutes. Nagtapos na sa 5 minutes. Sige, balikan kung iban ka ron na. Ma-broadcast na taliwat. Sige, thank you. Again, las 8, Jess. Standard time, last 8:11. Tingala kung galinong gini sa akon. Sige, pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, gina-endorso ginaton sa inyo, no? Action Firing Line. Sige, ang aton siniban nga mga greetings karon dugay-dugay, no? Si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon kagabi nagpalayag, no? Daw ginpontarayaya naman diri amo ang katapo sang Philippine Army and PNP, no? Philippine National Police. May angot sa vaccination na sang COVID-19, no? Nagayuhom kita diri kay ngaman nagligad ang mga kapulisan, mga Philippine Army, ginapadala sa mga high-risk nga mga lugar like Cebu, dito sa Metro Manila. Kaya unlike sa aton, diri sa Bacolod, kag Negros, yung police tayara lang sa mga bordera, no? Nga nagakontrol sa pagsulod, kag pagwa sa mga tao, sa mga borders naton. Pero dito sa Cebu, Manila, kag iban pa nga grabing pagtimbuok yasang numero sang COVID-19. Ang mga pulis to kag mga militar yan nagalibot sa streets action Henry mo. Gasulod-sulod sa mga barangay kag magpangsaway because sa mga tao to medyo mabudlay gid man kung kaysa, no? Now, amo nang involvement sang pulis kag militar nga gintawag pa ribaw daw martial law ba, no? Do martial law na ni kay ang mga pulis mismo amo na ang nagasinulod sa mga lugar nga amo sini. May nagambal pagani nga may mabulig ng pulis da. Ano mo na bla? May mabulig ang mga pulis da. Sila ni mang inject instead kuno sang pulis dapat mga frontliners kuno pagadtuon da. Karamo sa mga reactions pero tapos na to kag may nabulig ijang pulis kag militar naton sa pagtap na sa mga nagaginawa sa puluyan. Ngayon di man lang essentials bla hala magpinagusto kalibot. Action Firing Line. Si Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nag-ayo na naman sa mga kapulisan kag militar nga sila ang mangin isa ka lugar
kon coronavirus disease 2019 vaccination ang pagahambalan. Pagwa sang vaccine kon available digid man according to the President, ang PNP kag militar amo ang manguna sini kay i-vaccine ang mga pigado naton nga mga kauturan. Action firing line. Ang reaksyon sang publiko grabe, no? Grabe nga reaksyon may ambal may inano na niya man. Anong ideya sang pulis nga magpang-inject gamit ang vaccine ngini man? Anong mahimo sang pulis man kiti trabaho ina sa mga doktor naton, nurses naton, ka mga frontliners naton sa mga hospital nga pulis iya kag militar iya. Action firing line. Amo na yang reklamo kag ang iban nga kinadlaw pa mo. So doon di na maintindihan ng sitwasyon now. Ipaathag ta subong nga gabi para sa benepisyo man sa mga kapulisan kag militar. Kung ano gid balang ila sining mandate sini, no? Kung ano gid lang mandate nila direkti, like for example, abi nag-graduate ka man to on criminology, no? Nagpulis ka, ma-inject ka na sang vaccine sa sina nga tawo, abi dito ka budlay man. Action firing line. Ano bing training nila sina sa pagpang-inject matuod? Oh, ti isa mang itsakto man, manong pulis da. Action firing line. So, subong palang klarohon tanani kung ano gibla ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, may connection sining vaccination nga ini. Kay basi bangin, kadamo, sang nagahambal gibla nga daw tayog na ginihaw. Action firing line. Pero subong nga gabi, ayo onta si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Online sa firing line. Sa aton nga linya, si Sir Pico. Good evening, sir. Action ba yan mayong gabi sa aton nga mga ka-aksyon sa mga aton mga tagpalamati on behalf sang Amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Iñas. Mayong gabi gid sa aton tanan action ba yan. Nakibot man ako mismo, nakibot man ko kagabi sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang PNP mangin sintro na sa ginatawag iya nga coronavirus ka 19 sa vaccination. Ning kung ano to ng pulis no. Kada police station kuno sir, pero naintindihan kong sitwasyon. Ano gibla sir ang mandate kag ano pag-intindi sir sang kapulisan sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may ara kamo sang responsibilidad kung available na ginman ang vaccine nga ini sir sa PNP? Action Brian, ang aton sinaktuali kung pagdating subong sa mga pandemic naton nga mga crisis, kadako gidya sang papel sang aton nga kapulisan, no? Yes, Hindi lang kapulisan, ang iban pa nga mga miyembro sang armed forces naton, una best dira ang maintenance of peace and order. Hindi gina siya pwede madula sa aton Action Brian. Ang ini naman ginpahayag sang aton nga presidente, masami Action Brian, gina-interpretar naton masyado bala ka literal word for word. Amo na nga kung kaisa Action Brian, lain ang ginatumod sang ang presidente, lain man gagawa ng komento, iban makakomentar sila, okay lang. So anyway, gina-respeto ta naman na kay iti ila ya na iya idea, ila na interpretasyon. Pero sa amon nga Action Brian, sa amon nga sa Bacolod City Police Office, kun kami mangin ang nakita naton sa balita nga vaccination center o vaccine center ang aton nga mga police stations. So, botsing hindi lang Bacolod City Police Office, bilog niya nga mga police station niya sa bilog ng Pilipinas. Yes, sir. Kay isa ina sa priority action bayan sa atong presidente na makakuha gid tayo sang vaccine. So, ang isa sina-target na action bayan nga amo na gin pahamtang sa aton nga mga police station nga mangin libre ina sa Action Brian. Isa ina sa nakita ta dira, amo na nga importante gid kaayo ang presensya sang aton kapulisan kag mas madasig, mas maayo kun ara sa police station. O galing sa piyak naman nga bahin Action Brian diri sa aton sa Bacolod, may ara kita napulo diri sa mga police station, pero wala kita diri sang ginahambal naton lang nga standard PNP building.
buti nga nun, Action Bryan, magagmay ang aton ng mga police stations diri. Ground floor lang din siya. Amo na ang problema naton diri. Kung di man ibutang ang vaccination center, ibindo mayara kita sa nga mga doctors, mga nurses nga ara sa health service, kung basic health protocols ang paghahambalan Action Bryan, hindi tagid ina ma-practice kag ma-observe. Yes. So ang matabo sina siguro Action Bryan, agapangita kita sang pamaagi, pero ina dapat naka-supervise, may presensya, may team leader, may ma-deploy kita nga mga kapulisan dira para mapaluntad ang sistema. Diba si karon may magwada nga balita, first come first serve basis, kundi di naguso gid Action Bryan. Oo. Isa pa, kwan ini gapang laton, ti kananglan mapasunod ini sila distancing gyapon. Yes, Action Bryan. So amo na ganit ng ligato sa aton during sa shop distribution, ang una ginatuntubla Action Bryan, amo to nagdinaguso kay may mga punong barangay kita nagpagwaya sang sistema na first come first serve basis, pinadula gid ang social and physical distancing. Amo nang budlay gid no? Ako ito tuod din na Action Bryan natabo gid na ang first come first serve basis nila. Amo to nagdinaguso ang mga tao. Imagine 6,000 lakad ako na sina. Daw lang sa mall ba? Check the way dira Action Bryan, no? So amo na ginahambal naton dira nga hindi ginaton niya pag-i-interpretar nga literal ang ginahambal sa aton nga presidente. Kag kung hindi man pwede diri sa aton nga mga stations, pwede man kita makapangita dira kay madamo kita diri sa mga gym, gym pa sa Bacolod, nga mapahamtangan dira ang aton vaccine or vaccination center. Basta may pulis lang para masigurado ang Action Bryan bala nga hindi dira tinagamo, magdinaguso ang tao. Observe nato ng physical distancing kay suliton ko budlay gid Action Bryan kun isa gid target sa aton gobyerno nga librehon ini sa tanan, iti kabaluman ang aton nga presidente. Ang national government nakabalo nga pigado halos tanan subong wala obra. So kung kabay pa tani as early as siguro kung mas manahin kung di na sa December may vaccine na, at least mas kita paano makamatama kita sa aton nga normal nga pagpangabuhi Action Bryan. Pag-insinde ko dahil sa pinakasimple nga paghangop ko diri nga ang responsibilidad sang PNP to organize kag mag-plaster sa mga tao, pero may mga frontliners gyapon nga mga medical experts naton dira, kag kung may police nga may nurse kag doktor nga police kay kabalo ko may ara may abogado gani nga police. Amo ni sila mag-aamuma, pero literal nga si police mismo nga criminology graduate, PNPA graduate, amo ma-inject da hindi niya amo sinasir, di man sakto man? Yes, sakto ka nidra Action Bryan. At least na klaro naton sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati nga hindi insigida yang pulis dayon para mabasang sa distribution, di ba ang sikantan sa nagpagwa naman statement ang aton nga presidente nga pulis man pagpanagtag. Pero hindi gyapon na matabo kay iya na trabaho ya sang aton nga DSWD. Ang pulis siya sa gihapon ara mag-supervise kung may mga kapalpakan may reklamo, kami nag-file sang kaso. Amo na pagklaro gid subong. At least ang Action Bryan. Kabalo ka sir, may nag-komentar nga inang mga matag-as naman ang natapos gid sir, may mga abilidad na, pero sila mismo hindi kapati, may mga comment gani nga ay pulis daw mo na bla. So way nigron way ginapadalman nga ang pulis siya ma-supervise gid lamang. Damo sila. Action Bryan. Kay siya nahambal ko na kung libre ina siya, imagine kung baklon gina pila lang presyo sina. Kung librehon sang gobyerno, hindi man ikaw man ginaguso gina ang tao. So hindi kita gusto matabo ina, gusto naton niya may orderliness, matawhay, may sistema. Hindi naton pwede agubon ang aton na sugdan ng basic health protocols kay kanugon lang. Pila na ro ka bulan kita naka-lockdown, nagsakripisyo na nadulaan na kita palang abuyan, sa isa lang kapisok mag-back to zero kita. So we don't want that thing to happen ang Sumbraya. Amo ginapangita naton. Anyways, sir, salamat gid sa imong time subong gabi sir. At least na expand naton, na pahangop naton, na isa-isa naton nga amo na ang responsibilidad sang PNP. Pero I doubt gani sir kung damo ni ang mapabaksin kay
kung basahan tabla sa mga social media, siya di ko mapawaksin niya kay basi, mas mapatay ka pa sa vaksin. Halin sa China na daan. Yes, action ba? Yan, hindi maniga. May mga na-trauma. Hindi lang kayo daw. Hindi na-trauma git sanding baksya to nga vaksin. Amo gina. Oo, hindi ka na malikawan. Pero again, ang sa ato man, hindi man na pwede na to niya nga ibutang ta sa alang-alang ang aton kabuhi, ang aton niya nga health, ang aton nga mga pumuyo. Hindi man na basta-basta nga mapabaksin kita dira ang hindi kita sigurado. So, antes na matabo, ang aton gobyerno, ang aton nga Department of Health, ginasigurado gina nung mangin safe gina kag ina maka-prevent o kung makakontragit sa COVID-19 niya sugdayan. With that, Sir Pico, sir, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Yes, mayong gabi liwat Action Bayan. God bless us, mabuhay po kayo. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, ang responsibilidad sang PNP militar mag-supervise. Kung may ara sila sang nurse kag doktor dira nga may ideya sa mga ulo injection nga ini kag trabaho sang aton sini nga mga medical experts, pwede gid sila magamit. For ehemplo, ang Negros Occidental Police Provincial Office may ara action hands sang 43 tanan ka mga PNP personnel nga nag-graduate sa nursing action hands. Kag aside nga nag-graduate sila sa nursing, may ara gid sila sang lisensya nga nurse ini sila o galing kay nagsulod pagidya bilang pulis. So karon ginagamit ni sila sang probinsya ang mga kapulisan nga ini didto sa Ibe Magalona nga healing center nga bilang nurse and police sila didto. I hope nga na insindihan sa medyo naka-insindi pero nagapamaang-maang lang. May mga pulis nga doktor, may doktor nga nagpulis. May pulis nga nag-abogado pagid, no? In fact, may pulis nga gamidya. Action Firing Line. Kita tanan pwede na to mahimo. Kami diri may mga upod kami like Action Eden Aboso. Media ina pero dugdugay kibot kita abogada na ina. Action An defensor namon diri way na namon pabugal pero tuod na you know what Action An sa free time niya Action Hands nagatudlo ini sa mga Koreana kag Koreano kay hindi kabalo mag-English. Ay si Action An nga bilidaran. Action Jan Diaz sa patrol namon di kada gabi. Uy bukbalo, teacher ina sa Negros Occidental. Ano na ganing eskulahan ko sa una? Negros Occidental ano gani man nalipat ko? University of Negros Occidental Recoletos pasensya gid mga pare sa father pasensya gid. Tungod sa gakalipat na ta medyo gulang-gulang dugay na nag-graduate duha ka dekada na dugay na kaligal na naka-graduate kita. So mo na kumbaga in short Action Hands versatile nga sahi sa mga tawo. Action Henry diri sa amon engineering nga department na mo de. Sila balay nito ay kaseksi sang balay kay porte kadamo mga gardening. Action Firing Line. Kita ko balay mo Action Hands porte kanami damo-damo display mga kahoy pa na nga mga gulang-gulang no ano naman di mo na itang kuha man abilidad. Hindi na namiyan ko sang style mo yung kayong balay mo mga ano na galing mga antique nan amo nang namiyan ko na mga antique ya porte iya mo magsulod ko ni guro ara ko ya sa para di magro paraiso lain man tong paraiso no idia ara na ko guro sa mga do ka basa nami go pupungkuan nga do ka tawhay nga do basa mo na. Action Firing Line. Sige, last 8:27 mag-action. Pagbalik naton karon dugay-dugay, concern ko din sa isa ka kagawad kag duha pa nga nagpalasitibo. Paano ni sila man? Kag ang iban pangabalita ni Action Day sa Rasar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagli
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na
na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:39. Gina-endorso ko gid sa inyo mga Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Ante sa report Action Dale Salazar, may gabi lang kay Madam Zinaida Tumayan. Good evening, Exxon Bry, watching and listening right now from Barangay Handumanan, Family Dunes, Zone 9, Tamiawa, ang Family Lerio. Imite kag family, especially Family Kim, IV Joe and Bakjoda drivers. Bakhoda rather. Association. Lastly, John Honota Family. Salamat gid sa pagmonitor. Erlinda Agaya Haldani nagamonitor man sa Australia. Roberto Hiraposco Caraballo, no? Action Bright, gusto nila patindugon cell site sa Candory ang amon property na taasan dito, hambal lang sila kay updan ko sila. Baklon man na sa Globe, hindi na librehon ang mga lote actually. Basta layo lang gid sa mga tawo nga damo sa community, no? Kay nagin explicare man to ang mga reklamo sang publiko, pero sometimes para layo lang gid sa disgrasya, dapat ibutang gid sa malayo nga komunidad. Action Firing Line. This time we have Action Dale Salazar sa aton sa nga pagpalagad. Check na to, no? Ang balita gikan sa syudad sa Bacolod, Bakaksyon with Action Dale Salazar. Action hands sa Gods na siya. Si Action Dale. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bray, kapin na train tatanan ka mga pamalay sa area sang Purok Ramon, Magsaysay, Barangay 14, no? Diri sa may syudad sa Bacolod. Ang gintay dalom sa 14 diyas nga lockdown, umpisa subong adlaw. Matapos Action Bray, na mayara sa ang 3 ka mga persona ang nag-positibo sa COVID-19 sa isa gid lamang ka Purok Action Bray. Sa pagpakigangot naton kay punong barangay Carl John Magno, iya sinigin pahayag nga sa 3 nga nag-positive sa COVID-19, diri ang lalaki Action Bray, kag isa diri ang babayi. Suno kay Kapitan Magno, ang isa niya ka barangay kagawad nga lalaki, kag ang utod sini nga babayi, no? So bali sa 3, mayroon sang 2 nga magutod Action Bray. Nagpositive sa COVID-19, samtang ang ika-3 naman nga nagpositive, 64 years old nga lalaki Action Bray. Job order employees ang syudad nga na-assign sa Poso, no? Kag nagatrabaho sa karon dira sa may Bacolod Base Center Action Bray nga kainagid lamang sa ngaga nagwa ang resulta nga positive ni sa COVID-19. Samtang ining magutod di Action Bray, last night ini siya, no, nag-abot nga positive sila sa COVID-19. Ging klaro lang ni punong barangay Magno nga ining magutod Action Bray, suno siya
last week pa lang niya na-admit na ni sila sa hospital kag samtang nagwa nga pending nila sining result. Ara nun sila daan naka-isolate sa hospital action, Brian. So meaning kung na-admit sa hospital, may ginabatsyag sila, ano madalom action dyan? Action day? Action, Brian, ambal rin ni Kapitan Magno, ang barangay Kagawad, no, nga nag-positive, nagbatsyag sang trangkaso, may mga pag-ubo action, Brian. Pag mayara man sang on-off, ang yasining hilanat action, Brian. Rason nga mo to sang July 24, ginadmit ini siya si Sadrika Hospital sa may syudad action, Brian. Ginahambal man sang punong barangay nga ang background sang utol sining barangay Kagawad. Nagatrabaho action, Brian, nga isa ka attendanta sa isa man ka hospital, possibly wala lang yan na ibaluan kung sinugad bala ang nangin source sang virus, kung balang Kagawad o kung ining iya utod nga babayi nga isa ka attendanta sa hospital action, Brian. Ang ining sila nga duwa, isa na action, Brian, kabalay ang ila sining ginatiniran. So gin-sealed off na ni siya, no, included ini siya sa 30 tanan ka mga balay dira sa area sang Purok Ramon na magsaysay action, Brian. Kay magluwas nga barangay Kagawad ining nag-work man siya bilang broker sa mga alas action, Brian. Nasuno kay Kapitan Magnotti from time to time, nagagwa man sila sining balay, nagalibot dira sa may downtown area. Rason nga suno si action, Brian, possibly mayara man si Kapitan sang exposure, no, sining positibo. Rason nga tining barangay hall at tala nga i-disinfect kag magapay dalo man sa swab test action, Brian. Ang barangay council, no, sang barangay 14 kay nasang hapon mga around 2 PM sang ginakuha na sang Bacolod CDRRMO ining pito tanan ka mga immediate family members sang barangay Kagawad kag ginsaylo action, Brian, sa ka quarantine facility. Ipaydalo man sa swab test, no, kasi magatinir ina sila, no, nga isolated samtang nagahulata sang resulta sang ila sining COVID-19. Ining JO naman action, Brian, nga nag-positive, no, nga assigned dira sa base center. Ang ambal ni Kapitan na Magno base siya nga interview kag pagpakigangot man sang B-Hertz team sang barangay 14. Ginkuhaan siya swab specimen last week action, Brian, pero naka-duty pa siya and then subungad law day off ya, rason nga ara lang siya sining balay action, Brian. Amo na to ang medyo concern ni Kapitan Magno nga after kuha sang swab specimen naka-work pa siya action, Brian, kag it turned out subungad law positive siya sa COVID-19. Kung madumduman, ang pinakaunang nag-positive nga empleyado sang syudad, amo to siya ang GSO worker nga taga Seaside Barangay Tangog. Pero last night gin-announce ni Mayor Bing Leonardia nga naka-recover na siya action, Brian, sa COVID-19 pero isolated sa gihapon sa hospital. Samtang gina-monitor sa gihapon ang iya sining status pero recovered patient na siya action, Brian, sang syudad sang Bacolod. Galing kato na latnan niya kung nakapanglaton gin ba siya sa damo-damo to subong padayon pa nagapakig-away sini action daily, no? Action, Brian. Nakita tong iya nga utod kagang iya nga iloy kag pilaman sini ka himata, no, nga ginkuha naman from proxy side sa ilong sa ka facility quarantine sang syudad sang Bacolod action, Brian. So karon ongoing ang contact tracing tingang baldi ni Kapitan Magno once ka ni lockdown ang barangay madatag man sang ayuda, no, maintineron tugtog 14 days tugtog nga bago action, Brian, nga cleared sila sa COVID-19. So 7 ka mga immediate family members ng barangay Kagawad ginsaylo na, no, ginkuha na dira sa area sang Purok Ramon magsaysay. Aring palihag ni punong barangay Carl Magno. Yes, sir. Positive, sir. So, alagyan din sa bunga niya, no, ang City Health nag-evaluate sa mga balay-balangay sa ilong po. Oo. Bali, pila ka bilog ang nag-positive dira sa inyong area, Kaf? Supposed to be, hindi pala pag-mention ang ilan eh. Tatlo sa mga positive sa amon. May bago naman yung nagabot. Bago lang git, mga 20 minutes lang kitang iyang result na send sa amon nga nurse nga na-assign. Oo. Sa tatlo ni Kaf, ano ni, pila ding bayi, pilang laki? Isa ka babae, kag duwa ka lalaki, isa na si Kagawad naman. Okay. Bali, anong background ni Kagawad, Kaf? May travel history ni siya? So far, wala man na siya travel history, kay ang iya mala na di ginakatuan, na mamala ning ayla balay, kay sa downtown, di ka lakat-lakat sa downtown, nga libot-libot, kay ano ni siya mo sang broker sa mga lahas. Okay. I see.
So nangiya niya sabay ang babae naman niya sang attendant siya ya sang tala sa isa ka hospital attendant. Pero subong yung duwa na yung patient mo na admitted na sila before nagwala swab test. Action Bravo, person lamang sa sabi natin kay Bunong Barangay Magno sang Barangay 14. So amo ni kung isa kibot kita may mga tawag sa naganaton man may naga-positive kiti nagalagaw abi Action Dale parito sa downtown ti sa Daysin o tong sugata niya. So advice naton dira distansya gid Action Dale no? Correct Action Bray. Wala gid ya may baluan kundi ang source ang COVID-19 kung sino gid nakakapiyot sa sing isa kabutang tawo man dira o ang sitwasyon Action Bray. Mo siya ang hindi may baluan kung sino gid ang pinaka-source ang COVID-19. Pwede man nga sining utod since sa hospital nagaobra Action Bray pero hindi kita makakonclude no kundi gid ang pinaka-source sang COVID-19. That's why nga hindi pagwa sa puluyan nga hindi man importante kadako gidya sang bulig kay kung nagwa ka nga naglagaw ka lang kag nakalamhit ka to nakatandog ka to sa ina nga tawo nagsugat anay kami kung sino to tapos kagid malatnan kagid Action Dale. Exactly, Action Brian. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may arasang panibago nga policy nga ginapapanaog ang LGU sa Bacolod City Executive Order number 51. Ang ni Action Brian sa pag-handle pag-assist sa mga authorized person outside residence nga luyag nga magsulod diri sa may syudad sa Bacolod o kuning mga upper bala nga may arasang trabaho diri sa may Bacolod City Action Brian. So ginpahayag diri ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor, shining chairman sa nga Action Bray, kung ang isa ka persona or apur nga magatinel diri sa may syudad sang less than a week Action Bryan. So less than a week meaning 7 days panaog. Ini sila ang kinahanglan nga mag-submit Action Bray sang company ID. Dapat may endorsement from company kung pila sila kadlaw magatinel diri sa may syudad di lang nila sini nga mga destinasyon. Kag dapat may araman sang negative nga RT-PCR test nga COVID-19 result Action Bray. Kag dapat Action Bray ang validity sining resulta nga negative sila 3 days. For example, sang Domingo nga adlaw nagwa nga negative kay ka sa COVID-19. Dapat Monday, Tuesday, Wednesday amo na siyang adlaw nga dira ka lang makabiyahe padulong diri sa may syudad sa Bacolod. Kay kung magbiyahe ka sa first day, hindi na siya valid Action Bray kag hindi gina pagbatunon sang LGU sang Bacolod. Kinahanglan ang mga poor nga less than 7 days ang maka-present man sang return ticket kung sano ang ila sining departure or paghalin sa may syudad kag ano oras Action Bray. Ang mga pero Action Dale, anaga sinulod dibi paano ma-monitor na sila abe? Actually, Action Bray, mo na siya ang Bali Councilor Villaflor nga once nga magsulod diri sila, ang mga requirements sila dapat before masubmit na sa sining office para sa proper coordination. Amo ni sa ang rason kung nga sa Manila pa lang dapat may negative na nga result kay pag-abot rin nila Action Bray kung less than 7 days. Wala na sang quarantine nga pati gayunon kag wala naman sang swab testing. Pero kung ang apur ang bagatin sang more than 7 days Action Bray, wala labot nga may negative na siya daan dito sa Metro Manila or Siboy din mga ibang nga lugar. Pag-abot rin sa may syudad, another swab test Action Bray kag sila ang iga-quarantine sa hotel kag ang company nila ang mga magabayad sang swab testing kag ang ila sining accommodation Action Bray. Ina kung 7 days more ang ila sining pagtener sa Bacolod City. May na kay ang company nila amo mabayad kay ti syempre ginpakanto nila na day for trabaho Action Day amo nang pinaka-point dira no. Correct Action Bray. Under sa EU 51 exempted naman kung ikaw ang Philippine National Police nga personnel, BJMP, kung ano man dirang ahensya sang gobyerno. Once ka may mission order ka lang Action Bray nga gin-deploy ka dito sa Bacolod City, no need mo na sang negative ka RT-PCR test result, no need na sang certificate of employment. Same man kung government employee, wala naman sa quarantine kag negative nga COVID-19 testing result. Kag ginanglan gid lamang sang travel order sa local government unit nga wala ka sang trabahoon diri sa may syudad Action Brian. Ang pinaka-ending point sa tanan diriya kuan lang gid halong lang gid sa isa kag isa Action Dale kay way taman ni nabalaan bisan ina mga empleyado na sang gobyerno, pulis, way madakbalo na sila kapag abot di sila mismo aware sila sa kaugalingon nila Action Dale muna nang pangayota. Correct Action Brian. Ang pinaka-highlight kan diri sang bago nga EU number 51 mo na siya ang negative result daan kundi ka naghalin once nga magkadto ka diri sa may Bacolod City. Ano ang portion sa interview naton kay SK Federation President Ayesha Joy Villaflor.
nga bago bala nga guidelines for those apors who will be traveling here for less than a week. Kinanglan nila magpakita sang negative ng RT-PCR result which is valid 3 days prior dapat sa ilang alakat. For example, nag-issue ang result di subong adlaw Domingo, valid lang na siya Monday, Tuesday until Wednesday, dapat makakadto na di sila. Or else we will hindi na pag-i-allow ang amo ng RT-PCR result. Then dapat may sila certificate of employment from the company, endorsement letter from their company, which includes ang purpose ang pagkadto dire, number of days nga stay kung hindi sila ma-stay sa Bacolod kay para ma-endorse natin sa barangay. Sa pagpakigangot naton kay chairman sa Ngapur, si Councilor Ayesha Joy Villaflor. Sa muna siya ang dugang, no, stricto nga protocol sang syudad. Angot sining mga po. Kaya kung madumduman action bray, ang last time nila nga policy, once nga po ka, makadto ka diri sa mga syudad nga 3 ka diri kadlaw, iswab ka, pwede ka na makatrabaho. Amo na siya sa ulihi bilang nga nagakatukiban nga positive gali sa COVID-19 kag damo na mga persona ang ilan sini nakahalubilo kag possibly na infect man sa COVID-19. Amo tablang interview tabla kay Vice to before do ikaw man to gari nagobraman nga mga apor nag-abot sa aton sa Telco Acto Action Day no? Correct action na Brian. Kaya ang baka national government, ining mga poor, dapat may asang unhampered travel yung tinatawag action Brian. Since makabig sila nga mga essential workers on mga frontliners sa tion sining COVID-19 pandemic. Ang panghangpan tama na kati essential, gani mo frontliner, gani mo pro dapat careful, manikit hindi man sila exempted ni COVID-19. Correct action Brian. Especially nga most sa mga poor diri sa mga syudad, wala sa mga symptoms o asymptomatic action Brian. Sige. Mga update kay balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang mga balita na Action Dale Salazar dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Capsule puno sang anti May gabilang sa kay Luzminda Olarte. Araman si Juan Mel nagamonitor man subungo sa Victorias. Sige, salamat gidra. Victorina Heights. Stay safe. Journal Humayaw, Action Bray. Ang Ginoo mo ang solusyon. Nalimtan tanay siya, Action Bray. Wagig ko gakalipat na no. Kita mo, before ko mag-umpisa sa program ko, ang pangamuyo, ara ginaya. Hindi ginaton siya pagkalimtan. Amo na importante. Si Franz Maris Jimena Salaya, good evening, Action Bright. Tamiyaw gali akon lola. Si Ophelia Jimena, chill kalangda nato na. Sige, chill lang. Jormar, nabasa ko na kayo na. Sige. Action Bright, tamiyaw kay Daddy Joel, kag Mama Bibing, Barangay 32, avid fan mo gid sila, sign on, sign off sila. Salamat gid. Pablito Benedicto Araman, Rimar Hicano Haliasgo. Good PM Action Bright, monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Tamiyaw ko lang Dayon Family Haliasgo, Hicano Salvatierra Robles, Tapayan Laureano Pagsugiron Cabalfin Family. Okay. Ranel Hiralisario, shout out sa Bus Diagnostic Laboratory. Ay gali, salamat gid no. Ang utod ni Dr. Ronel Sairo, kay si Dr. gid gali ni panamyaw sa aton. Dok, may gabi na simo. Dugay na utang ko, no? Wala audio Action Bray, portion lang ta, no? Si Jomar Arabay. Kadali taptan sa mga sakit. Yes, si Dr. Ranel Gali Hirali Sario. Tata Vivek Morden. Ara nagamonitor man. Ding Speed Gumboy. Good evening, Action Brian. Pa-shout out lang family de Gumboy sa sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Keep safe. Sige.
Gods na ko ako Action El Rhea. Gods na ko. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamay. Aksyon Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan, may gabi lang sa kay May Alagaban na naga-monitor man si Lizel Campo Sagrado. Thank you, kid. Ano? Si Bernie Irames naman niya si Nel, faith in God, kag disiplina sa aton kagalingon, kag pagsunod sa aton health nga safety protocols. Si Bernice Niel ni Action Brian, watching from Estefania. Salamat gidra sa inyo. John Matiliano, good evening Action Brian. Monitor lang kami di sa imo, good evening lang. Sa Punan family, Piliago family, kag kay Pray John Salazar. Ba, may migo siya. Si Leonisa Elbanbuena, naga-monitor man sa Barangay 35. Niel John Javier, naga-monitor man, shout out ko no kay Darrell Torres dire sa Sipalay. Si Abon Joe Napaton Jr., may gabi Action Bry, kay Papa Joe, Mama Rose Bibot, kag Karen sang Kamingawan. Si Dr. Ranel Sario, no, na-interview naton dire sa mga doktor naton, na addict na siya no sa Action Radio, Action Ilray. Oo. Salamat gid Doc, ano? Si Liza Joy Leon Amoroso, no? Good evening Action Brian, kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Ginatamyaw ko lang akon duha ka mga gwapa nga bata nga si Alicia kag Eloisa. Sige. Romy Agsam, 1 person equals 1 or 2,000 persons. Mahawaan study yan dito sa Japan, kaya mag-ingat lahat. That's why. Sige. Oras ko wala pa nagit. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio team, nagapasalamat gid kami no. Ini sa Action Brian Morden, maghilibati tabuas sa magyapon nga istasyon kag oras. Malabon nga kasalamat sa aton sa mga ka-aksyon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila